suspect, Major? Yes, actually, Eric, no, after sa wala kita naguntat, kag nag-exert kami sa airport through sa akon nga operatives. So, mayo kay may mga lead kita. So, amon do nga mga sang continuous nga lagas namon sa mga possible nga whereabouts ni isang suspect. Lately, dito namon siya na monitor sa Imamaylan. So, mga hapon ato after lunch siguro, mga hindi ko lang marikulang oras, but hapon na we were able to arrest ang some suspect dito sa barangay for poblasyon na Imamaylan. Paano niyo, sir, na trace ni ang iya whereabouts, sir? Siyempre, no, kay ang ining aton suspect, kilala magid ni siya, no, lalong-lalo na sa dire sa mga pamilya sa Orlido nang kagano, no, so damo man nag-cooperate naton nga mga lalong-lalo yung mga relatives kakilala niya. So amo to nga gin ano naton gin connect naton ng mga kilala taga relatives niya. So amo to na lately do nakaka-receive kita info nga dito sa espatan sa Mamaylan. So gin katuan naton sa operative ta kaga mga investigator. So dito gid siya na cordon sa balay sa iya nga pakaisa. Aha, so pag-abot niyo to, sir, ano gisa, sir? Wala manangga pa sa dito sa sulod. So amo to na unahan naton siya na press. Then ang muna lately lang pag after ng pagkadakop in ano siya in search may nakuhaan naton sa isang ano model ng firearm which is in violation sa Republic Act 10591. Kung mo sa na-recover niyo itong 45 naging gamit niya? Wala na, no, sa to say na wala ginato na recover kag ginakuhaan sa namon statement. In fact, kahapon pag hold sa iya dito amo na ang ginkuha nato na niya data kung din posible niya ginbilin or gintago ang pusil. So ganiya pa kami gani patalang. So waste of time pa kami sang dito pagitaay dito sa sa buwanan going straight dito sa babawid sa part na halos sa Morsia, no. But then wala ang asa base sa iya na aligar nga gibili niya kuno ang motor ara kuno sa U-Box ang 45. So negative man kabalo ka magapon malay na chimpo, so wala ginamo na recover. But then continuous namon sa mga gina-monitor dito basi may nakahimos, no, kung if indeed namon ang tuod ang hambalya, pero mayroon naman kami nga information or nag-release naman siya nga ato naman kuno sa kilala yung gibili niya sa Punta Taytay. So mo pa na nga tutukan, but for now inuna namon ang pagpailing sa iya sang kaso. So may recovery ka mo to, sir, sa iya dito mismo sa balay sa iya sining pamilya? Yes, correct. Bali dito na pag-search sa iya, no, ta-recover 38 revolver. Aha. So na-surprise man siguro, sir, no, pag-abot ito to? Yes, hindi man sa ganun kapatid na matultulan siya dito. Pero at first daw reluctant pa sa gani, even subong daw hindi man sa gani mag-ako kung wala pa siya kuno ka ilaptanan sa pagtiro. So ano sir, para pen test yun sana, no? Yes, kanina since gabi naman sila nakabot kagabi, so paparapin ko to siya subong. Then na diretso na sa inquest filing sa Hall of Justice. So anong kaso nga i-file ni siya, sir? Initially, no, ang amon na prepare sa iya ang aton nga ginuna frustrated murder, no, 2 counts. So right after siguro ma-file naton sa iya, may arap pa kami nga ipasunod. That will be iya sang complaint sang Pangailan Chief of Police Station. Pagdating sa Republic Act 10591. So we consider this case as closed na, Major? Yes, correct. Actually. So may pasalamatan kasi sa sining successful yung, sir, nga follow-up operation? Yes, madamo, no? Una, ako niya operative, ang effort sa naton operative sa Police Station 9.
Hapon ng mga investigator nga wala man nag-untat no gana sa na direksyon no. Then ang third siguro ang pasalamatan ta mo na no good example na once ang community mag-cooperate lang mahapos sa aton para sa sa authority na magtrabaho. Importante gid ang cooperation sa community kung maghatag information that very vital gid kayo para sa ika-solve sa isa ka kaso. With that note, Major Liba, salamat kisang tiyempo mo. Again, congratulations sa atong kapulisan. Yes, thank you, Captain Eric. Thank you, Gid. Thank you, Gid. Major John J. Liba, ang mapisan kag very workaholic Chief of Police Station number 9. So solve ng kaso sa sining paglutang, bisan paano taga-anustisa ining pagtiro sang mga empleyado nga nag-obra dira sa Orlidos Eatery nga Santay Michael Jupita kag G. Marber. Hati dira mo bala makitaan kung daw ano kadasig ang response ng pulis. Basta nga may mga nagabulig lang hatag informasyon sa pulis naton, gina-develop, nina. Just like what happened sa sining kaso nga paglutang sang suspect kasi Romel Castillo sa sining duha ka mga biktima nga Senday Jupita kag Berhati. Amo ning resulta, amo ning effort sang bulig ka komunidad nga nagtaod-taod kag na pasol-pasol ni Major Liba. Dason kung angati natulturan gid nila ang whereabout sang sining suspect nga sa diin nagpanago right after nga nahimo niya ang krimen. So kung todo congratulations for job well done sa itong kapulisan sa mga investigador sa station number 9. Of course, Chief of Police, migo ko si Police Major John J. Liba, kag sa Deputy Police Chief, si Kuya ko, Police Lieutenant Alan D. Guzman. No? So congratulations sa itong kapulisan, kag bisan paano natagaan ta hustisya kag nasolbar ni Liba ang ini nga kaso nga shooting incident nga nagluntad santong Miyerkules sang gabi. Yari man sa piyak na tungalin niya si Police Captain John Christopher Masangkay, ang hepe sang station number 5. Congratulations for job well done. 2.1 million pesos nga worth sang Cebu ang ila sini nga na-recover sa tong Biyernes ang kagahon. Matapos kinadakpan ang isa sa 3 ka mga target nila nga ginakabig high value individual subject sa ila sini nga bypass operation. Amo na sini kung wala untat ang atong kapulisan sa Bacolod City Police Office sang ila sini nga trabaho, ilabi na ang campaign against illegal drugs. Tiyamak mo 2.1 million pesos nga bilis ang shabu. Kung wala ni ma-recover ang kapin 300 gramo nga shabu, damo naman ni mabuang, damo naman ni ang magmalanga utok sa paggamit sang sining ginadilian nga droga. So pangimbulahan sa kay Police Captain John Christopher Masangkay, ang hepe sa Police Station number 5, matapos naging conduct nila ang bypass operation dira sa may isa ka apartment sa Rosario Heights Subdivision sa Barangay Takuling, sining syudad sa Bacolod. Bao sa teritoryo gid ni Maninay ko Inday Senchamorf may gagaloy bibidor. No? Mayong hapon dira sa mga tagpalamati naton sa Rosario Heights Division, Barangay Takuling. I know, damo man dira nagapamati sa ato nga programa. Ang subject sang bypass operation ni Captain Masangkay, amo ini si Jason Habilosa, 30 anyos, soltero, sang Purok Laurel, Barangay Mansilingan. Amo ni sang ginakabig nga bodigero sang Cebu. Ining duha nga nadakpan nga upod niya si John Berhil, 22 anyos, soltero, kag si John Matthew Toleo, 25 anyos, soltero, Lonse Pumulio sang Purok BM, Barangay Takuling, sining syudad sa Bacolod. Ginakabig ini nga runner sa negosyo sang Cebu ni Habilosa. Ining sa Habilosa ko si Captain Masangkay pa, hindi mo ni dalit-dalit mapalapitan kag man transaksyon kung hindi ka kilala. In other words, marore nga klase manog baligya kag negosyante sang Cebu ining si Habilosa. Ti mga almost 300 grams sang Cebu ang recover nila nga may market value nga 2,100,000 pesos. Sa makmo 16 sachet sang suspected Cebu. Ang mark money 1,000 pesos lang. May weighing scale pa, bao puwerte. Abilidad grabe, no? Kag may ara pa gani kasto pila 600 pesos ba si initial pa lang tuyo nga binta sa pagbaligya nila sa Cebu. Nevertheless, ari sa linya naton ang very workaholic, very energetic nga Chief of Police sa Station number 5 in the person ni Police Captain John Christopher Masangkay. Sir, paano nyo rin tiktikan kanadakpan ining
suspect kag subject ninyo sa bypass operation na Captain? Ang subject sir, si Jason Abelosa, no? Actually, dugay na naginamon to, siguro almost 2 weeks naman. Kay ini nga si Jason is a repeat offender man, no? Daw sometime 2018 na dakpan man siya ang bypass operation man. So, ini nga sabi nga is considered na high value individual. And according sa amon mga source, isa amo na nasubong siya igid ang act as bodigero. So, ang dito niya gidi na ago ang iyang stock sa may sa areas ng isa sa apartment na gina-install nila sa pero sa Rio Heights sa Taculing. Subot silingon sir nga ang iya pagnegosyo ginagamit niya ang iyang apartment. Yes, sir. Yung apartment sir, actually ginarentahan lang na nila. Pero ang transaksyon kang bakaranay sir dira bali nagkakatabo. Yes, sir. Dira sila. Actually, sir, ang initial namon nga, ang transaction supposed to be dira sa area sang station break. Galing siguro sila nga gusto nila mas-safety kay ang alang-alang nga oras. Tira na sa ilogit ang transaction sa may area ng Santa Culing, no? So, we are fortunate na nadayon transaction kay dugay na namong gina-try na makasulod sa iya circle kay ang iyang grupo. So, gaano gid sa iya na ginatalikan niya lang bala nga mga tao ang nakapalapit sa iya. Hindi ka sir dali makapalapit siya kung hindi iya kakilala sir sa pagtransaksyon sa Cebu. Yes, sir. So, nag-build up kami sa buligon sa kamon nga confidential informant na makasulod gid kami sa iyang circle para madayon ini mga transaksyon, no? Most likely sir mga barangay na sir ang sakupan niya sa pagdistribute sa droga. So, ang bodega sa Taculing, no, ang ginabil niya ang mga very close lang din sa iya, pero ang mga distributor niya, dala na gid nga duwa di nga natakpan na gabi, baligya man da sa area sa Station 2, Station 1, Station 3, sa downtown area. Ari ni masasal sa inyong watch list ni sir ng suspect? Yes, nasa at least po yun, sir, ng Bacolod City Police Office as a whole, sir. Okay. Ang ining duwa kakopdanan sir, sir mga runner yun eh? Yes, sir, ini nga duwa. So, ini nga duwa very close man sa silang mga upod na mag-repack sa nilang mga items kag mga distribute man sa area sa downtown. Nabinggo na sir kung di nang pinaka-source siya sir? So far, sir, uncooperative pa, no? But we are continuously conducting man siya nga ito na what you call the tactical interrogation and the questioning. Hopefully, mag-hatag man sila sa informasyon para makakandak pa sa follow-up na operations. So, para siya daw mo na pinakadako mo sir nga recovery sang sumugod nga na pungkok at sa station number 5 sir, no? Yes, sir. Yes, sir. Aha. So, may mga target pakita sir nga daw medyo takot-takot pag sir? Yes, sir. Continuous kami sir sa pag-conduct sa among follow-up at validation man sa mga target na monitor ng among mga confidential informants sa bilog na ng Bacolod City. Sir, finally, ang imo na lang sir nga pandam nanong parawagan mo sa mga auto nga nagapadayon engage sa drug sir sa imo sa nga area of responsibility? So, of course, ang ato na kapulisan na Bacolod City Police Office, no, led by our City Director, Police Colonel Thomas Joseph Martir. Of course, padayon kita nga amon ang amon na pag-conduct sa anti-illegal drugs operation, regardless kung anong magtabo nga transition, especially during sa transition ng aton nga ng aton government, no. We are continuously monitoring our area for possible anti-illegal drugs operation, of course, para manasa safety sa aton mga tumuloy sa Bacolod City. Sir, ito rin falang kaso ka na sir? Yes, sir. Subong sir, ginaulat na natin ang resulta sa crime lab report ng substance. Kaya pa-check natin na sir, no? So, pag ma-receive naman sir ang result, i-file namin dayon for buwas ang agad. With that, no sir, salamat gisan tayo mo sa Action Radio, Captain. Yes, sir. Welcome po. Thank you very much, sir. Salamat kid, Police Captain John Christopher Masangkay ang hepe sa Police Station number 5. Very workaholic man kag very energetic. Congratulations for job well done. Sa tanan-tanan nga mga operatiba sa Station number 5. Kanami gid ko mga mo na permi nga recovery nga particular ko. Minilyon ka pesos ang ma-recover nga bilis sa Cebu sang aton sini kapulisan. Baw do gusto ko pachimpo ko lang alang na. Ang inyo nga patutunan Action Police Files diri sa Action Radio Bacolod magatakop ini temporaryo. Balik ini next Sunday same time same station. Opo diri sa aton nga technical partner sa Studio A Broadcast Engineer Henry Spolgar kag Broadcast Engineer Oliver Pazon. Ang inyong alagad, Anchorman sa Action Police Files every Sunday 3 to 3:30 sa hapon. Ako naman sa Action Eric Magbano nagasiring. Salamat gid sa inyong pag-upod. Happy weekend. God bless the Philippines. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio.